Ginapaangkin naman ni Jaro Archbishop Billones ang tunog sang drums sang Bombo Radyo bilang simbolo sang kamatuoran kag pagserbisyo kadungan sang panawagan nga himuon nga pinakamataas nga basihan sang media ang pagigugma. Sa iyang nga mensahe para sa anibersaryo sang Bombo Radyo Philippines, ginsiling ni Billones nga sa kadation nga babatian niya ang pagpaltog sang drums sang Bombo Radyo, gilayon nga ginalauman sa matawo ang pagdulong sang balita nga makabulig sa ila. Salo sa Arsobispo, apisar hugot ang kompetisyon sa industriya sang media, ang pagigugma gihapon ang dapat mangibabaw. Santo sa mensahe ni San Pablo sa unang nga sulat sa mga taga-Korinto nga nagasiling nga wala sang pulos ang anuman nga pamaagi sang komunikasyon kung wala sang pagigugma. Inisunod sa iya ang klase sang pagigugma nga ginapakita sang kadahampak sang drum sang bombo sa bilog nga pungsod nga nagadulong sang balita nga nagasandig sa kamatuoran pag-ulikid sa isig katawo kag pagpanganagad sa komunidad. If I speak in tongues of men and of angels, but without love, I am just a noisy gong and an empty cymbal. When we hear the beating of the drum, our spirits are alerted. Then the words, basta radyo, bombo, or for a little child, basta bombo, radio. There seems to be a confusion, but rather through the years, more of a identification that radio communication is bombo. Then we know that the news, when we hear the drum beating, will be served for our benefit. In this highly competitive world, media outlets have raised the bar for getting on top. The way often chosen is the way of the sensational, the profitable, and the useful for a particular group. How about the standard of love? This is the heart of the message of St. Paul to the Corinthian community. All our communication is nothing if it's devoid of love. This is what we celebrate at the heart of every beat of the drums resonating from the Bombo radio stations in the Philippines. An announcement of the objective facts and truthful news, because truth anchored in Christ is at the core of any production.